brown card. Ito, may pagka-auto. Ayun. Dali. Dali. Kaong ka. Ito ang DYRI 774 sa Iloilo City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Happy New Year! Malipayon ng bagong tuig, mga karadyoman. Naglipas naman ang isa katuig, ang tuig 2025, Year of the Wood Snake. Ang tuig sa Bakadlaw. Hitabo na sa atong palimutan. Mga hitabo na may dako na epekto. Sa aton nga pagpakabuhi diri sa kalibutan, mga hitabo nga nagtatak sa aton paminsaron kag bisan sa aton kasaysayan. Ini nga mga hitabo ayhan aton na nalauman kag aton na preparahan samtang iban nagkibot sang kadaman kag wala gid naton ginlauman. Kaangay sang manok nabuhag ang pusod sang nabukaran ang bugad sang korupsyon sa manomalia at flood control projects sa gobyerno. Nag-ibwal ang madamo nga kontrobersiya sa gobyerno sa luwas ang pusod, sa sports, sa showbiz, kag ilabi na sa politika. Ang lubos na napagkulagay sa unity, ang pag-inaway sa pamilya Marcos, mga bagyo nga nagtugas ang pagbaha, kag pagtayog sa mga mapaskog nga lino, apang kasubong sang manok, nangin mapag-on kita kag maisog nga mga Pilipino sa pag-atubang sa nasambit nga mga pagkilaw nga nagsugata sa aton sa 2025. Kaangay man sang manok, nangin flexible kita nga mga Pilipino, kag nag-adoptar sa sitwasyon agud padayon nga magkapyot sa nabilin nga paglaom sa biyak sang kapiot kag karikot sang dalan nga aton ginusoy sang tuig 2025 upon Year of the Wood Snake. Madamo sa mga hitabo nga nagtulungkad nga naghangkat sa kapasidad kag estabilidad naton nga mga Pilipino. Kung ano ini nga mga hitabo aton isa-isahon sa pagpagpat kag pagsipad-sipad pinaagi sa Balik Tanaw 2025, the RMN Iloilo Year-End Report. Kaangay nga ginugay ang PUG 2025, napuhag ang pungsod sa pag-aresto kay Anay Presidente Rodrigo Duterte. Antes inserbi ang arrest warrant ni Duterte. Pagtayog sa mga mapaskog nga lino, apang kasubong sang manok, nangin mapag-on kita kag maisog nga mga Pilipino sa pag-atubang sa nasambit nga mga pagkilaw nga nagsugata sa aton sa 2025. Kaangay man sang manok, nangin flexible kita nga mga Pilipino kag nag-adoptar sa sitwasyon agud padayon nga magkapyot sa nabilin nga paglaom sa piyak sang kapiot kag karikot sang dalan nga aton ginusoy sang tuig 2025 upon Year of the Wood Snake. Madamo sa mga hitabo nga nagtulong
lungtad nga naghangkat sa kapasidad kag estabilidad naton nga mga Pilipino. Kung ano ini nga mga hitabo, aton isa-isaron sa pagpatpat kag pagsipat-sipat pinaagi sa Balik Tanaw Iloilo Year-End Report. Kaangay nga ginukay ang pugad sa mga anomalya kag kontrobersiya sa Pilipinas sang tuig 2025. Napuhag ang pungsod sa pag-aresto Vice kay President Leni Robredo. Antes ginserbi ang arrest warrant ni Duterte gikan sa International Criminal Court. Ginpahayag pa Bali, sa tubang sa Bali, overseas Bali. Filipino workers sa Hong Kong. Kambing ng Ilonggo. Yung katapatan sa salita at gawa. At ang pinakahinahangaan ko, yung kapasidad ninyong magbayanihan. Sa marami pong sakunang dinaanan ng Balita ko may warrant daw ako pag yung sa ICC or something. Matagal na yung hinahabol ng mga Ano man ang kasalanan ko? Sa iyang pagbalik sa pungsod sa Marso 11, 2020. senador dito. At hindi ko po alam ang magiging kapalaran ko pag pinalik niyo ako doon. Mapaskog naman nga di paginwala ni Estrada ang akusasyon ni Hernan.